Ginapanghandaan na sang Iloilo Province ang posibilidad nga pagdasang dengue cases sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kung nagareflect sa data sang Department of Health o DOH-6 nga ang probinsya ang may pinakamataas nga kaso sang dengue sa rehiyon. Inibangod nga ang Iloilo Province among may pinakamadamo nga populasyon. Dugang pa sang natungdan may mga programa ang probinsya agud nga mapanghandaan ang dengue kag lakip na diri ang pagpirma sini sang executive order para sa Limpyo Iloilo program sa probinsya sa Iloilo. Ang dirigin payag sang opisyal nga nagapatigay naman ang mga inisang inventory sa mga bulong, hospital beds kag ang iban pa nga mga kinahanglanon apang hindi siniluyag nga mag-abot sa punto nga ini ang magamit pa sa probinsya. Siyempre, we will be highest. Kita damo tawo mo. Kita gid man permission sa negros ang mataas. It's always a function of the population. But we will have Limpyo Iloilo this coming June, early June or May. Sa karon pa nga nagahingyo ang Iloilo Provincial Government na magbuligay sa pagpaninlo agud malikawan ang dengue. Inisika K5 Alex Escalante para sa Kampyon nga Balita Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.